Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-aplag na para tuntunan, zona libre. Karon nga daw sa Lunes, petsa 6 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Sa ato sa pagpalagad pagulop tayo karon nga gabi may kaupo rin alagad si Bombo Ponce Espino, tubtob kita alas 9. Ang takna sa ring gabi sa pagdolo sa kapagpatpat sa piraka madalagwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod. Piraka madalagwan nga mga balita sa batag sa nampang kag sa artista. Siyempre kita pag-updaan man sang bugos sa puwersa sa DYWB, Bombo Radio Pato Reporters sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa maghatag man sa piraka madalagwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaranabo sa sa resetag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtami ito sa ato sa ring nga mga kauturan sa sing panugod nga daw. Sa ring nga 11 nga simana sa ika-12 kagatapusan nga bulan sa sing nga tuig ang tuig sang mga turo. So unang adlaw sang Lunes sa ato sa ring nga Christmas countdown iya makabanan. No, may nabilin kita pila na lang 19 na lang adlaw Pasko na. So nagahilapit na yung makabanan ng adlaw sang Pasko, no? Kagati siyempre sa aton man sa ring nga mga kauturan, no? Nagakuha naman no? Nagapanigay naman, no? Sa pagpaninghamot, no? O ang iban mga ekspresyon niya daw nagakuha na gid daw, nagalanay-lanay na gid ang bibig ko. No, nga gusto ko nga makapanigayon iya makabanan sang pagkaon sang pagkaon sang lechon. Wow, di san opaihan. Yara na, no? Ibanti daw nagpadugod na gani patigan Christmas party, ibanta nga mga utod. Ang aton sini nga mga kabumbo, no? Nakapatigan na sang Christmas party, pero ini simple, no? Nga Christmas party. Ang siyempre, ti dala na ng mga kaayuhan man iya makabanan sang aton nga mga mamumugon. Kamustang mga tagparmati naton sa Facebook, no? Pagi sa aton official fanpage ang Bombo Radio Bacolod. Live na kita karon nga makitaan kag mabatian pinagi sa Facebook at the same time sa YouTube. Ang pagpabati naton sa inyo sa medikalidad iya nga drama kag at the same time iya makabanan, no? Ang mga public affairs program from sign on to sign off. No, so welcome na kamo diri sa aton sa ring nga pagparagad mas ginpapos paginamon. No, klaro, digital age na kita iya makabaran subong, no? So welcome sa pang-Lunes nga edisyon sang Zona Libre. Siyempre na pagin mga nabing talopang doon pila ka madrakuan aton sa ring nga mabalita sa aton sa ring nga top stories of the day. Sa aton madrakuan sa ring nga mga balita lokal. Report karon iya makabaran ni Bombo Ansindol Surilla. No, diri makabaran sa aton sa ring nga pagpalagad. No, diri man sa aton sa ring nga palatuntunan. Interview sa kay Dr. Chris Sorongon ato sa Deputy for Medical sa Emergency Operation Center, no, sa syudad iya sang Bacolod, no, ang pagpahayag sa nidri may kang tanan iya makabanan sa siring pagkalabot naton sa aton nga immunity before Christmas. Ginalantaw na karon iya sang syudad iya sang Bacolod, no, sa pagpamuno ni Mayor Evilio Bingardia. Ang aton sa nidri makabanan nga alkalde sa syudad sa Bacolod kag Vice Mayor Elcid Paminaran, ang chairman man sang Interagency Task Force sang syudad kag mga city councilors. No, so meaning to say ang 70% ka herd immunity. So speaking sang herd immunity, no, this covers makabanan, no, sang ginatawag nga fully vaccinated. No, naton nga makauturan niya mga Bacolodon. So subong, no, so naga-awas-awas ang mga vaccination centers naton. No, kadamo na gid ang gusto. No, ga magpabakuna tiniyang aton panawagan na. No, ga magkooperar kita makabanan sa panigunon sa ring nga vaccination. Samtang dugapay sa diri nga mga balita, no, report man karon ni Bombo Dines Rubica, nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Ang sabahin iya makabanan sang siring pahayag, no, sang alkalde sang Banwa sang Salvador Benedicto, no, nga si Mayor Marxlin de la Cruz, no, ang mga contractual employees kuno sa bahin sa DSB hindi na pag-iga renew ang ilang kontrata
kung hindi makapabakuna. Ay, di daw nakibot man kita sa akto da ni Mayor de la Cruz man. No, sa Banwa sang Salvador Benedicto basi nalipat ka Mayor nga ti ang bakuna yan inapilitay. O, ti mambal ka lang imong hindi pagirinyo. O, gasalig ka lang yaguro kabay ka kontra sa eleksyon. No, sa muna blang mapamahog namin ni report sa dole bla kon sa labor. Do marsyalo ang Salvador Benedicto daw ti maluoy ka man sa mga casuals da. No, nga nagapangabuhi man na niya tiwain nyo ya kay mapadalagan maprestro lang kamo da iya sa Salvador Benedicto kag magpadalagan da. O why kamo ya ga-star da gani? O sugid lang pistar lang kamo da kung dapit na eleksyon, di ba? Amo naman. O ti damo kita mga politiko nga mayor sa iban nga banwa, mayor sa syudad, sa iban nga syudad sa probinsya, pero disbakulod ga puli. Oh, no? So linglingan jabi ang balay ni Mayor de la Cruz sa Pahanukoy. Oh, muna bala problema sa aton ti ang vaccine klaro na kita mo kita digani way tay ka pamilit ga panugyan na kita mayo na goro Mayor ginhimo mo no ayo ka lang hindi nga ti do mahog ka pa imo da nga hindi pagirin yung ila kontrata ay nano na ihaw pilitay ang vaccine haw hindi man niya pilitay. Oh, di basi kon isa ni sa mga pagkalaskarda ni Mayor de la Cruz da. Aton dia kuan na kita nang ayo lang ta sa ila ti kun hindi sila respetuhon ta na. No, hindi gani ya pwede mapatuman na ang no vaccine no pay work policy. Oh, kay basi madisgrasya mo da ti tapos karon daw nagbuhat kaya nga daw nagsalig ka mo da ko mo makontra. Patuman ka mo ya sang kasuguan nga imo-imo lang. Oh, ang Salvador Benedicto bukas man kuno sa turista niya, okay na iya. Oh, na guro, ti mas nami pagid guro na kung buksan mo nga Salvador Benedicto da sa turista, napatuman ka mo da iya malasang kung hindi isa nakakomplete sa vaccine, kapasulod niya okay pa na. Oh, ti damo man choices nga kung di ka makadto, no? Hindi lang Salvador Benedicto, pero ning sa punto iya guro nga hindi pag-irenyo ang ilang contract ya kung hindi mo pa vaccine di daw tinunto na. Okay man na, no? Nga ti gina-promote ta ang vaccination pero hindi ta pagipaagi sa kwan sa hindi amo nga mga procedure. Samtang duga pa sa dire ka mabalita ay makabanan pagpanigayon kay nasang launching sang pilot schools, pilot face-to-face classes sa bayan sa area sang Barangay Alangilan diri sa syudad sa Bacolod. Partikularmente sa Alangilan National High School. So ara ba to gina ang presensya sang aton Sariga Chairman sa Committee on Education, si Councilor Renisito Novero. Nano ang assessment diri dugang makabanay Councilor Renisito Novero, no diri man sa aton siring palatuntunan. How kahibulon ta karon malabot ta. No, si Councilor Novero sa aton siring palatuntunan, no subong siring iyang gabi initial nga assessment. Pila ka kwan ini estudyante ang pilot implementation kina sa limited nga face-to-face classes sang Alangilan National High School kaya sa agad so dadto naglabot sa 2020 mga 40 tanan ni no mga grade 12 senior high school students no sila sa bahin sa technical vocational livelihood. So ti mo ni sa first batch 20 pa lang 20 ka mga estudyante. Sa landscape installation kami sa second batch 20 man ka mga estudyante sa contact center services. So ang Bacolod isa sa mga isa sa mga napilian na mga mangin pilot area sa face-to-face classes sa bahin niya makabaran sang secondary. Sa plata na karon sa kay Councilor Renisito Novero kag syempre no ang pahigdugang diri makabaran sang aton nga pagdugang sang aton sa niya makabanan no nga mga opisyales sang barangay Alangilan no sa kay Kapitan DJ Tanista no so ang mga kapulis may mga kapulisan man nga ginpang deploy no sa area sang Alangilan National High School. So plata karon sa report man ni Bombo Gracelyn Lobaton. Samtang dugapay sa diri nga mga dalaguan nga mga balita lokal sa mga late tuners naton kahapon diri sa bahin sa Bombo Radio Bacolod na interview diri ni Bombo Daniel si Mayor Bing Nuradiga. No
no, kada labot diri ang topiko ay makabaran sa bahin sang politika, no, nga kung sa diin ti ang alkalde si Mayor Bing ti way man malikawan, no, nga makahanos sa iya sining kwan, no, nga mangin kasumpong, no, sa parabuton sini iyang Mayo 2022 nga eleksyon. Ang challenger iya makabaanay 30 si Congressman Albi Benitez, no, Alfredo Albi Benitez. Kayo panigili sila ni tatay ko ho. So tidiri gipayag sa alkalde, no, sa syudad sa Bacolod, kay manti sa ginapoint bala sa iya nga challenger nga kamot bala nga naga letter C, no, meaning to say for a change. Di sa battery niya pa na paano na wag for a change na kay ang tanan nga tawo na upo da sa iya da nga mga magapapili kuno sa pagkakonsehal recycled tanan. Di ginapang suka na sang syudad sang Bacolod. Di iba niya daw ay man Japon na. Sige daw ay man Japon. Pakialam niya, padagan man ta Japon na. Basi pa man may tsansa ta, no? Who knows, no? Kay ti basi man, no? Basi hindi, basi man may tsansa. Duha man lang nakabagay mo. Di ba? Ti kagduga pa si dire. Ti may letter C man niya si Mayor Bing. Siling ti letter C stands for continuity, no? Panayon ang progreso. No, continuity in English, no? So sa common term is progreso, no? Padayuno naton ang progreso, ang development, no? So continuity literacy may bato man. Si Mayor Bing, no, sang syudad ya sang Bacolod. Tapos sina, no? Dire may ginpayag pa sa siya ti ilang tawon man sa mabutante mga Bacolod doon pamati. Hambal ni Mayor Bing, no? Kahapon sa interview nga saling niya ti kung magboto ka mo, ti i-check nyo man kag alang taon ninyo. Ano ang akon nga performance diri sa syudad sa Bacolod? No, ti sa ulila ti nagdaog ang syudad sa Bacolod bilang most friendly city, no, sa iyasang Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sa bilog sa nga Pilipinas kontra mga syudad. Perde pang Davao nga ti dira nagidya nag-star ang presidente ta gani. O kay mayor dra bata pa sa presidente. No? So, ti kadamo pagit, may government center na ta. Nya dugay-dugay may impas na ni. Ang aton nga government center, ti lang taon yung performance kundi sa Bacolod. Ang performance sa iya challenger ko, no? According ni sa iya, ha? No? Nga si Anay 36 Congressman Albi Benitez, ti iya nga hometown dito is Victoria City. Ti anong na kuan nga progreso to sa bahin sang syudad sa Victorias? Na amo na ang ginahambal ni Mayor Bing Nardia. Ti siling niya, kuya, ti may napamatudan ako di. Sa bahin sang syudad sang Bacolod, bisag dugay-dugay man sa nagtener pila do mga 16 years man sa pwesto or 19 years man sa pwesto ang alkalde, no, sang syudad sang Bacolod. So ti salin niya gani, no? Direti ang ako na sana amo na ang himuon yung nga talaksan kung magboto ka mo sang mga opisyales sang syudad sang Bacolod. Ti ambot ko masabat diri, no, si Anay 36 Congressman Albi Benitez kay ti daw hindi mo man labot sa interview. Kita nyo man, no? Kita nyo diri sa bumbo na notice nyo daw wala gid ya interview sa kay Congressman Benitez bisan sang congressman pa siya, no, sa bahin sang sa House of Representatives. Daw malaka lang gid na balaka budlay man gid tuod labuton, no? Nay atutuod na, no? So madamo kapag yan mga lipuris kuno mo. Bisan diri kita ti duay gana pa interview ti yan ya. Si Mayor Bing permita na diya gina-interview, no? Sa may Bombo Radio Bacolod di way manibayad. Ano ginalikawan niya, no? Sa inyo na imo niya na pati talaksan nyo man no? Kung baga balati reachable mo kung hindi ang kandidatong inyo sa nga pagabutuhon. Masadya ini kay kon si Governor Bong Lacson pa Battle Royal kuno mo ang Bacolod City sa May 2022 nga eleksyon. Amo ning aton sa nga bantayan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan inyo sa dirbatan ato sa ringa mga headlines sa ato sa ringa pagpanumbalik. Do detalye na sa mga balita pagkatapos gidamang sani. Standby. Bombo Radio. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash.
nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo!
Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutan sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran.
tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Sa ring nga pagpalagad, ang oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 28 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7. Dirman sa ato sa ring nga pala tuntunan. Sige, design mo na ito ng report ni Bombo Ansindol Sorilia. Dirman sa ato sa ring nga pagpangalagad, no? Sa ato sa ring nga pala tuntunan, ano? Kay ti grabe ang kuan, ano? Ang target karon sang Bacolod City, no? Pagi sa syempre no, sa kay Mayor Bing Nordia, Vice Mayor Elcid Pamilaran, kag sa mga city councilors, no, kag at the same time sabay sa Emergency Operation Center. O kung iusi sang syudad sa Bacolod, kay labuton tagidya mo, no, ang aton nga ang aton iya makabanan nga herd immunity before Christmas. Tikita nyo na. So amo ni iya makabanan, no, kung paano muna yung klasik o kooperasyon ang ginhatag sang tawo, no, kung nag-augyon ang mga pumuluyo sa kag-ama opisyales sang isa ka komunidad o kung isa ka syudad man o kung isa ka banwa. So, ti parang mangin happy, no, sa dili makibanaan, no, ang aton nga Christmas. Or in short, pwede tambabal mangin merry, no, ang aton siring nga Christmas. So, amo ni siya. Makabanan ang aton siring kuan ano nga tinutuyo. Subong do pasugtan kita ng mga party ti kung malabot ta pwede herd immunity ta ti swak na swak gid. Check na ton abe ang pahayag dugang ni Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Emergency Operation Center. Upon sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Bombo An, may gabi please kamin. Bombo Pons, antes ang adlaw sang Paskwa, malabot na sang syudad sa Bacolod ang ginatawag na naton nga herd immunity. Ini matapos nga nagpagwa sang report ang Department of Health Western Visayas, Department of Health Western Visayas sa recorded na ni siya nga report Bombo Pons sa mga fully vaccinated kag partially vaccinated kag mga unvaccinated nga monitoring nagikan sa mga nagkalain-lain nga mga LGU sa aton iya sa Western Visayas. So ang Bacolod this time Bombo Ponsa ang fully vaccinated 68.93%. 68.93%. So masulusubra na lang sa 1%, malabot na ni ang herd immunity suno kay Dr. Chris Rongon, ang EOC Deputy for Medical. Bombo Pons. Before Christmas, kaya tikontanawin mo, sige-sige ang vaccination, ang hambal ni Dr. Sorongon. So meaning, before Christmas, malabot na gid sa syudad kay base gani sa guidelines sang Department of Health, makalabot ang LGU sa 70% herd immunity na ina siya Bombo Pons. See, we are only talking of masulusubra sa 1% sa karon December 6. Naibala naton December 6, 19 days to go, no? Before Christmas. So, amo na yes. So na kung herd immunity gid ya, diba 70%. So subong is 68% para sa 70%. Kaya mo na yung siling ka nga 100% ka malabot ta ang ato sa herd immunity nga 70%. 68.93% subong. Para Bombo sa 70% Pons, nga herd immunity. Oo. Ang herd immunity mo is 70%. So sulusubra na lang gidya 1%. Kag malabot mo ang herd immunity nga ginatawag. Sa 98% nang kita Come again?
Oo, kung 100% nga total sang 70%, anata sa 98%, lapit-lapit Oo. na 100%. Oo, basta ang subong niya 68%, Ah. 70% sinabong mo pons ang herd immunity, no? So amo Aha. nang ginambal nga sa target nga inaiya, sulusubra na lang 1%. Amo na nga positibo gid ya nga sa sunod nga mga inadlaw, sunod semana ya, labot na gid ya sang syudad sa Bacolod ang herd immunity. Actually, until today bumbupon sa bilog nga bulan sang Disyembre, zero death, no? Zero death ang COVID sa COVID cases abi, no? Nagnubo na gid man kung tanawon mo, nubo na gid man, why naman gid siya nagtaas. So pero syempre ang pahanumdom dira bumbupon sang EOC suno kay Dr. Chris Rongon, hindi lang tayo magkumpiyansa nga inabalang basi tibla subong damo nagalinagaw bumbupon, protekta mo sang tawo sa government center kay Sus, may gabi Christmas daw light piyesta? mo. Oo, may Christmas light bumbupon, so mga tao excited. 'Di ba la? Kahit subong naman lang nagalog-galog ang restrictions tapos ang mga kabataan na panugutan nga magwa. Amo lang ginaiya ang ginapanumdom sang EOC nga hindi lang kita ya matamaan ka excited. Bombopons, no? Nga ina balang mapinagusto na gid kita gwa nga wala na kita ga social distancing kadto kita sa mga malls, no? Amo na ang subong basi bala gulpi lang buyan tapos amo nang hambal sang EOC basi hindi kita mag-complacent kay basi gulpi naman di ba't magtaas aton kaso. Pero amayo nga balita subong Bombo Pons kay tiya mo ning kadasig naman lang sang aton iya nga vaccination diriya sa may syudad sa Bacolod. Pamatiyan naton si EOC Deputy for Medical Dr. Chris Sorongon. At kung basihan naton sa declaration sa Department of Health nga at least 70% sa aton total population ang bakunado, as of today, ang aton fully vaccinated is 68.93%. So that means to say, kung i-report ang subong ning adlaw kagang sa buwas naton nga nabakunahan, I do believe makuha ta ng 70%. Tapos this coming week pa, may 3 days naman nga bayanihan bakunahan. That's December 15, 16, 17. Plus, may harap pa kita nga second dose sang aton to nga 70,572 nga nabakunahan sang November 29, 30, December 1. So we're expecting base gani mahit nato ng 90 to 95% sa aton nga fully vaccinated before Christmas. Okay. Dok, ang zero death pa kita subong nga December. Yes, no, amo pala isa sa namin nagkakalatabo sa aton nga syudad, no. As of December 6, 2021, we have no reported deaths in real time as far as mortality rate is concerned for COVID, no? Diri sa syudad sa Bacolod. So makita taman nga sang Setyembre amo na pinakamataas ng death recorded nga cases, pero sa pag-abot sang Oktubre, Nobyembre nakita naman ang decline. Ang recorded nga deaths sang bulan sang November is only 35. Subong December 6 na 6 days in the month of December, 0 case kita. So gapangadi kita nga magpadayon ini para agud to panami pagit ang aton record kag who knows nga magsigi-sige ni para at least ang aton alert level 2 masustain naton, or if not ma-open ang 2021-2022 next year with alert level 1 for Bacolod City. Ang aton hospital sa mga amo nga cases subong nga admitted sa hospital, pero nga mga hospital subong daw hindi gid gawa puno sa COVID, no? Ang isa sa nga ginalantaw ko, adlaw-adlaw nagapadala ang Riverside Medical Center sa ilang daily COVID cases. Subong ning adlaw ang ilang COVID cases 5 lang kabilog. Kag isa lang ka station ang open to cater for COVID cases. At sa subong sini kung lantawon mo, no, at alert level 2, mahalog-halugid, no? Minimal gid katamang restrictions naton. So, miska kabataan, pwede na kanto sa mall. Pwede naman kita gani ka Christmas caroling. Amo man naging pagwa sa DILG nga guidelines. Ang aton lagi diyan nga gina-remind ang pumuluyo nga sa daga-celebrate kita sa Christmas party, Christmas caroling, o kung ano dira nga mga gathering, i-observe ta magyapon ang minimum health protocol, no? But sa lingon, ang paggamit nato sa face mask, tapos kung enclosed space, hindi mayong ventilation, magamit kit face shield. Tapos, kung pwede lang, ang physical distancing, ma-maintain natin. Kag ginanyo naman ang pumuluyo, na kung possible, na i-segregate nilang vaccinated kag unvaccinated, mas mayo pagit, no? Kung unvaccinated, butang nila sa fresco type. Kung vaccinated, pwede na butang sa enclosed space. At least makita mo ang distinction between vaccinated and unvaccinated individual. Ang Omicron variant, Dok,
sa pagtuon yung ka delikado or Ti ko na taon mo, no, tanang nga variants ng COVID-19, may risk ginaya nga ginadala. No, delikado gina siya. Galing ang nami lang sinadali sa syudad sa Bacolod, kay ti sa subong sinigahanot na ta 86 to 87% ang nakabaton sa first dose. So, lapit na maagom ang herd immunity, kalabanan sa pumuluyot ta protektado na kontra COVID. So, gani ang aton gidyang himakasan kag birabirahan is kalabanan sa pumuluyot na mabakunado para kung ano man magsulod nga variant, protektado ang ato nga pumuluyo. So far, ang report nga mabaton ta sa ibang nga pungsod nga may mga kaso sa Omicron, maambal nila dasig ang paglaton, pero ang severity do ara lang sa mild to moderate. Do hindi siya pareho sa Delta variant na nagalala din ang imo nga pasyente, no? So hopefully amo lang ng behavior sa isang Omicron. But again, kung continuous ang mutation, continuous ang transmissibility, may possibility nga maghimo naman ta bago nga variant, kag pwede pagid nga maglala pagid ang variant. That's why kailangan i-stop ang transmission papaano, paagi sa bakuna, paagi sa minimum health protocol. So, subungan Christmas, Bombo Pons, Oho, no? Bomboan? Christmas party. Amo na. Bomboan? Yes. Oh, may comment na siya titong ligad to nga nagpabakuna to sa province kung sa Bacolod to na lista na labutan na tani. Okay, may mga yara, no? Nga mga taga Bacolod nga nagpabakuna sa province, Bombo Pons, no? Pero kung tanawon mo, lapit na lang kay tanawon mo bala Bombo Pons, yari para may actual picture kita sa data, no? Ang Bacolod City, 68.93% fully vaccinated as of this broadcast time. Ang partially vaccinated, 17.82%. So meaning maubos mo ni ang 17.82, i-plus mo ni sa 68% Bombo Pons, gidya, galalapaw na. And then, ang unvaccinated, may 13% kita subong Bombo Pons, may 13%, so kung sa bilog nga pie, nga 100%, may 13%, so meaning Bombo Pons, let's say mga 87% na gidya ang nakapabakuna. Ang 13 nga ina, amo ng mga unvaccinated nga ginatawag nga dapat amo pa ning i-convince, no? And then ang Negros Occidental, ang fully vaccinated 26.18%. 26.18%. Ang partially vaccinated sa province of Negros Occidental is 25.47%, 25.47%. So meaning, lauton mo pa ni ang 48%, pagidya Bombo Pons, 48.35% nga wala na bakunahan. So amo pa na siya. O galing kiti na ibaruan nato ng province nga daan Bombo Pons, debla? Kabanwahanan, composed of cities and municipalities, 19 municipalities, 12 cities in Chacto, Bombo Pons, no? That includes Bacolod City. So meaning, amo na kalapad ang probinsyaya mo. May mga remote areas. That's why ang ilay nga nabakunahan nga fully vaccinated, 26% Bombo Pons. No? So amo na siya ang medyo challenging pa sa karon. But when we talk about Bacolod City, 68%. Sobra na lang yung 1%. Malabot na ang herd immunity. That is why nga positibo sila nga before Christmas, hindi gani Bombo Pons before the year ends mo, before Christmas, malabot na sang Bacolod City ang herd immunity nga ginatawag. Base ni Bombo Pons sa official na nga data sa Department of Health, Region 6. How's that, Bombo Pons? Sige, no? Kay iti ang point dira, kung malabutan ng aton nga herd immunity, syempre tanan sa ni mahalugan na, no? Kag mabalik nagtaamat-amat sa normal, ang ekonomiya naton mabangon man sa amat-amat man Bombo pero still ang vaccination tayo guro hindi ni guro mauntat, to? Yes. Kay mga booster shots kita, pero importante gidya subong Bombo Pons nga makumpleto mo gidyang first kag second dose, no? And then amo naman na tubangon mo naman ang booster shot, no? Mo gina yung pinaka-importante sa karon, no? So Bombo Pons, amo ning update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo
Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansidol Surilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. No, so may kuan diri ma'am ang zero death diri na niya sa Bacolod, no? So liya si Mayor David Albert Lacson province na iya. Ang report ma'am sa Bacolod City Government Center, no, si Bumboan. No, si Mayor David registered niya sa province. So dito na iya sa province siya ma-count, no, as number of death, no, last December 3, 2021, no. So since December 1 to December 6, zero death ang syudad Yasang Bacolod. Na muna siya, no, kay si Mayor David, di ba registered niya sa EB Magalona? Ang EB Magalona sa probinsya. Amo na namin ginaklaro ko man. Ginaklaro ko lang. So, ti amo ni siya, no, jutay na lang gid. Ang aton galalagson, no, pero speaking sang herd immunity, fully vaccinated ini no. So dapat naka double dose kay naka duwa ka gid ka dose, no, sang vaccination. Kon J&J kon Johnson & Johnson ti 1 dose no. So amo na siya. So sa aton sa ring nga makauturan, no, diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ti kunjutay nam lang ni ti pa kuanon ta pa ni, paligaron ta pa ini. So dali-dali on ta na. So sa gihapon ti manuktok kita, no? Sa tagsa ka mga pertahan sa ato sa ring nga mapumuliyo ti ang Bacolod City, isa sa mga may pinakadamo nga strategy nga gina-apply, no, para nga ti ang tawo mahangyo mo sa vaccination. May vaccination taxi kita, vaxi, no? May ara kita sang vaccination sa mga malls, bisad diin ka lang nga mga malls diri. May vaccination centers kita sa mga kabarangayan, no? Kutob sa mga dalagko nga mga barangay. May mga vaccination centers kita, no? So sa mga malls is adlaw-adlaw, no? Excluding, no, sa weekend do nagapaway man ang mga malls, ano? Pero sa mga kabarangayan sige-sige man. May kuan kita, no, vaccination taxi nga nagalibot bus ina isa na dapat gin pahulam dara ang Gualacar Transit Incorporated, no, sang isa ka duha ka unit, no, sa bus para nga tibisan di man maglambiyong man sa bilog sa nga syudad sa Bacolod, no, ang kung sino lang gusto nga magpabakuna makapabakuna. Amo na siya, no, kaimportante, no, sang bakuna sa aton. So ang bakuna pamagi ini, no, para nga makabato o kumabutangan sa mga antibodies ang aton sa ring lawas para makabato against sa COVID-19, no, kakonsudlan ka man just in case ang COVID-19 sang virus, no, mangin mild na lang imo sa ring batsagong kay hindi na mangin severe ang imo nga batsagon. Amo na siya, no. So ti sa aton sa ring nga mga kauturan, no, at the same time sa ato sa ring nga mga kabombo, no, so amuni kon paano naton insindihon ang ginatawag nga herd immunity. So 70% lang gid aton diri, no. So ti subong kung malabot na just in case sabing herd immunity ta, ang vaccine test tuloy-tuloy man sa Japon, no, hasta nga kakuan kita sa makomplete man naton ang mga booster shots. Silingani nila, no? Silingani nila ang booster shots, no? Pamagi na para mapabakod ta pagid immune system ta 3 months ang pwede ka na no? Makapa booster shots. No? So amo na sa iya makabanan ang aton sa ring explanation regarding dira. Dibla? No? So basi pa man lang no? Ang aton diti konjutay na man lang ina before Christmas. Ang resulta, mangin happy, mangin merry ang aton nga Christmas, no, kabaka party kita. Subong bisan na notice ninyo lagaw bla kabuda sa kwan sa bahin sa Bacolod City Government Center kundi nami na dang lights, no, gin sponsor sang Mega World ni Alfonso Tan, no. So damo ang nagalinagaw pero may mga minimum health protocols kita dapat ang physical distancing observe ta gidra. Mamangkot ka sa mga tawo daga siling tingara kamo di may mga kabataan man kunano, no? Sabat nila kuno ti sir duha ka tuig nga ginpugo namon isla, no, ginbukot namon sila sa balay ti siya tlagsa malang niya. No, may mga face mask man kaga physical distancing man kami
no? So amo ni ang tiyempo nga ti hindi mapaiway sa mga kabataan, no? If we going back bala imakabanan sa aton nga kwan, no? Nga tawag sa ni gani, ang aton nga mga kauturan, no? Nga nagahambal nga ti nga why man kabini sa may gina-violate, no? So, mas bayo kon muna O, kay kabalaw ka mo, kung isa na kabudlay man mo, no? Ang paginulso, ti ara man sulihi. So, ti mo lang na aton nga advice dira, no? Once sa maglagaw, hindi kin magpagabi, ti pag takop alas 11 curfew, ti pinuli naman na tanan, no? So, ang mga kabataan, no? During our younger age, ganyan, kita bisan gani nga, hampang kage bumuan to ni hampang sa kwan sa gin tracer bala nga kwan ano na uhot sang humaybla, no? Kage kada tumbling sus sang bata ka gusto tagida mo, no? Mo yung paborito ta sus tingala ka lang pagkagabi hindi ka katulog perteng palangatol sang lawas mo, perte ang palangatol, no? Sang imo saning lawas ti pinsaron mo sa didri mga kabanan. So, ti ini, mga during younger days na ti subong lagaw-lagaw, bisan di ka mga park gani, no? Nami-nami, dyan sang bata, kaya, no? Kaya piling mo daw, kwan kabla daw, nakagwa kabla sa isa kapresuhan, nara ka lang yan sa balay. Sige, mula na ito na, panugyan talanda, friendly advice, kay tibudlay na, basi kwan naman, tinaas naman ato sa nga kaso, no? Basi balik naman kita sa nakaanda naton sa una nga mga lockdowns. But level 2 na ta, so dakong pasalamatan ta nga nakalabuot kita sa amuni nga kasahi sang level. 48 minutos sa karigad sa tak ng alas 7 sa gabi, diri man sa ato sa riga para tuntunan sa iluhan naton. Okay na si Councilor Novero. Kaina ginpadagan di makabanan ining paglunsar sang pilot implementation sa limited face-to-face classes alang ilan National High School, meaning sa secondary ini, no? So pinakauna ni eskwelahan diri sa syudad nga napanugutan sa pagbalik sa in-person classroom instruction, makaligad ang kapinduha ka tuig halin sa gipuntat ang face-to-face classroom instruction bangod sa COVID-19 pandemic. So ara man to gaina ato sa chairman sa Committee on Education, Councilor Reneseto Novero. Sa pagkalinya via Zoom, no? Councilor, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod. Pwede mo si Bombo Pons. May gabi, Bombo Pons. May gabi sa inyo bilog nga management and staff sa Bombo Radio. Kag mayong gabi sa atong mga palangga. Yes, Councilor, thank you gid, no? Sa saringan time. Ano ang imong assessment kaina kay ato kamanto, no? Sa ginparagad diri nga launching sang limited pilot face-to-face classes kaina sa Alangilan National High School, Councilor. Tanan excited and very happy nga maka-iwat kita sang face-to-face classroom instruction liwat bisan pa limitado lang anay ang numero kag ang mga modus sa pagtudlo sa classroom. Kag ang nag-attend kay na sa amon nga meeting, programa, opening program, madamo ng mga opisyales halin sa DepEd region, halin sa aton local government unit, halin sa Emergency Operations Center, kag sa opisyales sa barangay Alangilan. Totoo ang ating mga manunodlo sa barangay Alangilan National High School ready to teach, kag ang mga estudyante nga dapat tutuan. That would constitute the Team A, first team. Kay duwa ni sila ka team sa Tulibong Pons, Team A and Team B. Okay. Kada team, 20 ka mga estudyante. Okay. No? So, initanan sila guro ya Councilor, anong paglantaw nyo? Mga fully vaccinated naman yung mga high school students ni? Yes, because isa na sa fundamental kag indispensable nga requirement. Ang mga manog-participar nga mga estudyante dapat fully vaccinated. In fact, including their household, kinahanglan fully vaccinated. Amon agreement
sa chimpos ang paghadol namon sa emergency with the Emergency Operations Center. Ang mga manunudlo, ang mga tudlo man, dapat man mangin fully vaccinated, including sang ila tanan nga mga members sa household. Okay. Hello? Yes, go ahead, Counselor. Okay. Kag abi ko naghang. Dula, And then ang ila eskulahan ang aton mga manunudlo ug mga estudyante dapat mag-observe sa minimum health protocols like wearing of mask ag ang ila distansya sa sulod sang ila nga classroom. 2 meters ang distance. And it is to be understood kag mandatory ni actually. Nga kung may ara sila masuspetsyohan nga positibo o kung na-infect sa COVID-19, maestra man siya, maestro o kung estudyante, automatically dapat masuspend ang ilang nga klase, papulion ng mga estudyante kag manunodlo, i-quarantine sila for 14 days until sila makabalik for the resumption of the limited classroom face-to-face instruction. Okay. So, amo ni siya, no? So, anyway, kuwanin, no? Paano? By everyday ini? Ano bang bapon? Everyday ilang klase? Daily ang ilang klase, although only 4 days a week. Kaya sa naka-adlaw sang semana will be utilized para gamiton for disinfection. May disinfecting team man ang eskulahan, but we agreed nga ang aton DRMO will be extending the assistance for disinfection. That's why kaina pupunto sa amon dito ang head sa aton DRMO diri sa Dakbanwas ng Bacolod si Dr. Pornan. Sorry lang wala ko sa daan kay na makilalaan bangot sang iyang maskara tingko ko sino na nga matahong nga linay nga nagapungko sa likod kali si Dr. Pornan. Pornan ang akon nga partner sa aton quarantine isolation team kag aton nga vaccination center team. Ang aton nga sistema sang pagtudlo sa aton F2F, panawagtan ni F2F, face-to-face, meaning F2F, no? Nga limited classroom instruction, amo ni 1 week, which will actually constitute 4 days in a week, 1 week sa kada team. Tapos na another week, the other team na naman. Ang Team A, for example, sugod sa pong semana. And then the next week, Team B na naman, consisting of 20 students. Kag ang Team A nga mga estudyante mabalik sa ilabalay and ma-observe sa modular classroom instruction. Kag blended instruction. Then a week after that, resume naman ang ilang F2F. Kag ang Team B, amo naman ang ma-observe sa mabalik sa ilang modular instruction. O ang mga ma-indulge sa workshop, kung may workshop, kinanglan 12 students only. Ang regular na klase, 20 ka mga estudyante, pero kung may workshop, dapat 12. Kaya manti kung may workshop, kabalo ka naman, malapitan na sila, may dimuon, may ara sila sa interaction. So kinanglan lesser ang numero sa mga estudyante. Ang mga hindi makaparticipate sa sining nga sistema sa instruction bubukons ang mga estudyante, sige-sige ang ilang modular mode of instruction and learning. Okay. No? So, ti mo nang ginambal nila nga ti laing gijabi counselor kun face to face mo, no? Ikumpara mo sa modular, no? Kay ti mo na gani aba sa mga teachers nato buday nga sila paalam sa estudyante nga to bangay na gidayhan pa nga ginatubag ang kuan ara lang sa balay kag wala sang may naga-guide sa ilang mga teachers. Actually, admitido na
nga ang modular or blended learning hindi ni siya sufficient nga substitute sa efficacy sang face-to-face classroom instruction. Bangod kay kung may face-to-face nga pagtudlo at pagtuon, may ara nga direct and immediate nga interaction between the teacher and the students or among the students themselves na hindi na nimo ya makuha sa modular o kung virtual lang abi nga sahit sang instruction. Ugaling nahimo tani nga modular o kung visual lang or even audio lang ang instruction, nagliligad nga mga binulan, bangod tuga man ni sang aton emerhensya. Ginhimo ni sang aton gobyerno akod nga hindi mauntat ang sistema sang pagtudlo sa aton mga estudyante. Because mas maayo na lang na nga hindi full ang hindi fully efficacious ang pagtudlo sang sa wala na gid pagtudlo kung dulaon mo bangkod sa pandemya. At least we are resuming classroom instruction na face-to-face, pero kitawagin nga pilot so that dirita may baluan kung bala pwede ang pagbalik sa classroom face-to-face instruction nga safe ang aton mga estudyante kag ang aton mga manunodlo. In fact, dira sa barangay Alangilan, gin pangayuan gina certification kag konsentimiento ang aton mga barangay officials. Kag nagatag sila sa ilang konsentimiento bangot kay ang barangay Alangilan zero positive ang ilang na record. Kag ang aton Mayor Bing, kag si Vice Mayor Elcid, upod na ang Emergency Operations Center, ginapamunuan sa aton Executive Director, si Councilor Emang, kag si aton City Health Officer, si Dr. Miraflor, upod naman ang aton Assistant Executive Director, si Dr. Surongon. All of us gave our consent nga madayon ang aton limited face-to-face classroom instruction. Because you see, kung hindi magatag konsentimiento ang local government unit, then ang Department of Education cannot proceed with this system of instruction. Oho. No? So, ti amat-amat, ton lang ni, no? Kumbaga, kay ni tama ni magulpi, no? Mostly, or Alangilan, may madugang paihan counselor nga mga national high schools naton or elementary schools ta in the upcoming days? Kabay pa nga madugangan naton ini. In fact, ina gin-emphasize ko during my speech addressing both the teachers and the students. I said, congratulations. First of all, of course, hiling ko salamat nga madamo sa mahal nga Ginoo nga permisuhan niya nga matabo naman ini nga maka-resume kita sa classroom instruction even if it is only limited. But siling ko, congratulations because this is a big privilege sa inyo. Kay kamo ang first bang sining modo sa modality sa pagtudlo at pagtuon. But with this privilege goes along the responsibility nga papakita to all and sundry nga pwede gali mahimo ang classroom instruction na may social interaction pero secure ng aton teachers ka mga estudyante. Basta siling ko disiplinado ang inyong paghulag. Hindi ka mo kinanglan magsagi lagaw, kundi hindi lang mo nga mga lugar magsuhot-suhot, kag hindi tayo baluan kung bala ang katuan ninyo base may mga infected personalities kag madala ninyo diri sa inyong eskwelahan. So, ang responsibilidad ara sa ila to prove that the classroom instruction which is face-to-face modality can be resumed in all our schools. But after this pilot school, ang next target namon is the Arceo Elementary School, which is also still in Alangilan. Okay. So, didra man Japon, ano? Kay kabalo naman kita sang kuandira, no? Sang sabi topograph, daw layo na ba mapamalay bala counselor, no? Laka-laka and siyempre subong daw limitado man ang hulag sang tabo eh. Yes, pero gintinguan nga ang mga estudyante nga halin lang gid sa barangay Alangilan ang makaparticipate sa sining modality of teaching and learning. Kung guwa ka mo o kung guwa sila sa Alangilan, hindi sila ka-participate. Pero sige sila sa ilang modular modality.
Kag Okay, ang no? mga So, estudyante, isa pa na, ilang mention mo kinipamalay, ito gina, sa mga eskwelahan, estudyante, hindi kung di na nila mapitapit, nagdadaon. bagay do, may mga buot naman niya, no? So, from school to house na lang gid, no? Amo lang gid na siguro? Yes, ang siling ko kay na, ang mga pamalay hindi maginito man kalayo, kabalo ka naman sa mga lugar pareho sina ang layo diri sa aton niya sa urban center, kapit pa na sa ila. Di ba? So, hindi na sila kinahanglan pa magsakay jeepney or tricycle or whatever. Pwede lang sila yakalakad. Padagon-dagon lang sila alin sa ila balay pagkatapos sa eskwelahan, alin sa eskwelahan pagkatapos sa ila balay. Now, while this is a method of 4 days a week, pero is aga lang ang instruction kapag doon. Up to noon time, then they can go home for lunch. Hindi na sila kinahanglan ng balik sa. Okay, so half day, no? Pag tinira nila sa schools. Yes, ang ilang bulk ay na until about January 21 in testing. Then the ideal objective is may malabot ini until June nga closing period sa aton school year 21-22. So kung maayo lang ang tanan, I think we can do that. We will be able to reach closing month, June of 2020. Okay, sige, no? So very well said, no? Councilor, anyway, salamat gid sa siningan time nimo sa pag-share man sang imo nga mga thoughts as chairman sang Committee on Education. So thank you gid, Councilor, kag may gabi sa imo. Madamo mga salamat, and by the way, this will be daily monitored. Yes. Reporting ni sila daily sa DepEd, region and national, and I requested nga ang ilang reporting i-copy furnace na lang opisina sa aton mayor, sa aton vice mayor, kag sang sangguniang lungsod, sa emergency operations center. Madamo mga salamat, Bumbo Pons, and may God continue to protect us against COVID-19. Sige, salamat. Councilor Aniceto Novero, Chairman sa Committee on Education sa City Council. In-assessment yung mga kabanan sa Sarik First Day, no, sa F2F, limited nga face-to-face classes. Dira ginagimpregan sa Alangilan na National High School. So, punan na karon kami payag man diri ang kapitan sa Barangay Alangilan, naupod sa parte sa report ni Momo Gracelyn Lobaton. No, so ti batch by batch ang ining nasambit iya makabanan nga kwan kay ina, no, nga pilot nga limited face to face classes, no, sa bayan sa Alangilan National High School. So next na lang ang target, ano, ang Alangilan Elementary School, o same man sa gyapon garo nga format, no, para naman sa elementary, no. So while man gid kay Alangilan ang zero case, no, nga zero case nga sa COVID, no, sa dutsay nga sila man ang una diri, no, nga ginhimo as a pilot school para sa limited F2F nato, no. So sige lang, maka full swing kita sa diri in amat-amat lang no, sa sining face to face class. 5 minutos sa kaligid sa takna nga alas 8 diri sa aton sining palatuntunan. Matagre kita pila ka ba panamudong pagbalik nato, no? Report ni Bombo Dennis Rubica. Kuha na to report ni Bombo Dennis, no? Doon nagalakwid ang dila. Wow. Doon kay inapan mo. Sige, no? So, ang pahayag sa alkalde sa Baro sa Sabado Benedicto, parte sa mga job orders nila tong kung hindi ko na magpabaksin, hindi pag-i-renew ang ila sa rin kontrata. Hindi sila ni Mayor, walang pilitay no? Kagang turismo dira sa Salvador Benedicto, liwat naman kuno nga pagabuksan. Magabalik kita pagkatapos kinamang sani. Standby! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansang lang sa isa ka istasyon. Nalinini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal
sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabailuhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod,
para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ininalansan lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabay Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 19 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8. Secretary Sam si Bombo Dines Rubica. Ang turismo dira karo sa Banwasang Salvador Benedicto pag-buksa na. So may konfirmasyon man diri makabanan ang alkalde sa Banwasang Salvador Benedicto, Mayor Maxlin de la Cruz. Kag at the same time, no, so diri makabanan ang sabahin man sang aton nga kwandawa, no, nga mga issue sa vaccination. I-check ta, no, kung anano ang pila na ka porsyento dira ang mga nabakunahan nga mga pumuluyo sa Banwasang Salvador Benedicto. Nga sa probinsya subod na do problema aton nga vaccination, ano, LGU pero hindi magitanan, but ilisipon naman lang no, nga may LGUs ni, so amat-amaton talang ni para nga atis mainganyo taga mapahuot ang aton nga mga pumuluyo para sa vaccination. Pinakalitis nga update man sa vaccination sa probinsya sa Negros Occidental. Bob Rennes, sa report, please come in. Pumupons na sa bahin niya sa Banwasang Don Salvador Benedicto Tibalatan mabupons sa previously sing nakata sa height sing pandemic, no, ang pila ka mga tourist destination dira iya sa DSB ang ginsirama, no, tungod sa kuanabe pag pangapin man nato again sa COVID-19. Po lately lang bangod ti ara kita sa manubong level 2 lang kita do halos tanan bupos nga mga destination dira, mga kapihan, mga gina-overnightan dira sa aton nga mga kauturan, ng mga lugar ginakatuhan sa aton mga kauturan sa DSB, open na bumupons, ha? Kung dumati mga bikers naton ganida, mga riders naton sa Malviga during high time gin pang ban na sila da day, no, abangod sa COVID-19. Wala na to kabalik tong riders tong nagapasikat to. Wala na. Balik sa gidakpan gid siya. Possible okay naman, no, kay sunod sa kay Mayor Maxlin de la Cruz,
nga okay na, no? Wala gid problema kung kadto dira ato makoturan sa banwa sang Salvador Benedicto Bumpos, no? Kay natetetis daw na daw gid man ang kaso sang COVID sa aton probinsya. Pero sa part niya sang banwa sang Salvador Benedicto, sunod sa kay Mayor Maxlin, daw 30% pa kuno sang iya diya nga mga constituent o pumulo sa banwa sa Salvador Benedicto ang wala pa makapabakuna. Bumupons, no? Sa ilagan ito 3 days vaccination, target nila mga 5,000. Sulusobra, mga 70% lang bumupons ang nalabot nila, no? Medyo gamay-gamay, no? Kay balanta natin, gamay bumupons ang balanta naman po ang Salvador Benedicto, bukid niya mo. Ang mga kapurukan nila barangay, mga purok sa ila barangay sa mga maligwin nga lugar, no? So mo nang isa sa mga kabudlayan man sa kuanabi sing paglagan sa vaccine. Paso sa kay Mayor Marslin nga sa karon ginimon na ginakuan lang ginabarangay na gid, no? Particularly ni mga malagyo ang mga purok mo na ning gina-target, no? Kay niya ginauna gimanlaya ang mga interesado gidyan po vaccine kay inako ni Mayor Marslin nga may ara gid pumulo ilang hindi iyang po bakuna bumupons mo, no? Ngati unahon talaga nanay ang willing gid mo pabakuna, no? Kay sa may mga area man sila ko dira, may mga barangay man sila nga taas man niya ang vaccination rate. Abi mga pumulo na mataas siya damo yang nabakunahan na. Kag may pila man ka mga sitio or mga purok nga daw hesitant pagid daw pagkabenti ka ng mga aragid ba sa mga bukid-bukid gid bumupons ano pa kini ila ka mga tumandok abe nga mga pumuluyo ang yati daw pila pa na sila ang willing na ginyo pabakuna kag iba gani nakababaksin naman. Pero ko damaan pa na silang daw hesitant pagid yung bumpos nga pag magpabakuna, no? Pati siling ni Mayor de la Cruz nga sa subong ginimo gidila tanan, no? Para malabot ginila ang ila man yung herd immunity sa populasyon sa Salvador Benedicto Bumpons. So, isa dire sa mga pamaagi man bumupons based sa issue daw last month mula bumupons naka-issue sa EO si Mayor Maxlin specialmente, no, sa ilang mga workers dira sa Banwa. Kaya tika na balita bumpos ng ligad may order na international IETF no, starting December 1 dapat ang mga workers sa pratikamente sa mga government offices, mga workers naton sa mga Banwa, syudad, LGUs, dapat mabaksina. Lahat din sila makabaksin. Every 2 weeks, masubmit sila sing negative PCR result nila or rapid test result with their own expense bumupons. No? So, isa din sa ginahimo sa imoon sa Banwa sang Salvador Benedicto nga starting January 2022 right dako pa ning time bumupons ang tanan nga mga contractual workers sa Banwa sang Salvador Benedicto kung wala pa sila makapabakuna hindi kuno pag-i-renew ang ilang kontrata. Kay so far mo po sa mga 150 malang ang casual employee dira sa DSB. No? Puti halos mo po sa vaccinated naman. No? Edo pila naman lang rebilin daw hindi naman lang maglapos pulo. No? Ang wala nakapabaksin after again pagwa ning EOAB no, ni Mayor. Medyo na pilitan ang mga kontraktor pwede nga magpabakuna sige ano kung mo pabakuna mawad-an kat baho hindi na pag-i-kontra i-renew kontrata mo next year mo. Dennis? Yes. Dali lang geda, standby ka da. Balik pasado nga na si Bombo Gracelyn. Bombo Flash Report. Tekta na no si Bombo Gracelyn Lobaton may sunog. Bombo Grace sa patrol please come in. Yes, Boss, may sa kasunog na nagaluntad sa barangay Boss sa Purok Mabinuligay, no? Barangay Magbinuligay. Mabinuligay, Boss, sa kasunog
kasunod kita sa duha ka mga fire truck. So, prior sa ding duha, may ara na tatlo, no? Mga fire truck ang nauna sa ato. So ano na, residential? Wala pa tamo kung sa ibalo kung residential, pero doa mo amo, gid. Oo. Wow. Kaya sunod lang ini nga dala, no? Ang lila, gilikuan mo po. Sige. Kanta ka da dugay-dugay, Bombo Grace. Yes po, Paul, para sa mga dugang at detalye regarding sa mga sunog, bantayan lang karon sa ating papangalagad. Sa Bombo Grace na ba ito nag-report para sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod sa Radyo. Bombo! Bombo Flash Report. Sige, no? So, salamat sa patrol. Bantayan ka karon, no? Purok Magbinuligay, Barangay Bata, Bacolod City. Sige, balik ka na report ni Bombo din sa Bika. Bombo din sa Please Come Back. Yes, mo po sa mga to ti kuan gimana. Yung tayo na lang nabilin sila dalang mga casual employee nga unvaccinated pa naglaom si Mayor De La Cruz nga by the end of this month, December, hindi niya nakabilin nga hindi na magdubo sa napulo, mabakunahan na kung makapabaksin na sila. Bumupons kay isa pa ito sa ginapahig ni Mayor Marcelin nga starting January man, manginstricto man sila sa mga market goers nila. Nagkadtobla sa merkado. Ang mga unvaccinated, hindi man pagpahanugutan nga makasulod sa ila sini nga merkado. Isa pa sa mga tikang man nga at least daw may kuano bala mapersa mo ang mga pumuloy nga magpa bakuna. Bumpons kay tikal balanta ang San Carlos may-ari naman ni Mando mo nga ang unvaccinated nila nga mga market goers ka mga market vendors hindi man gani panugutan nga makasulod sa merkado, no? Kung na-vaccinated ka kung vendor ka da way kang bakunahan hindi ka kabaligya. Kung manog bakal ka pagsulod mo da sa merkado kita mo box card mo. Kung wala ka box card, hindi ka man pasudlon. Amo na sa mga tikang subong dito sa may banwasang DSB. Kasi iba naman mga LGUs. Kaya sa piyak nga sinaton, padayong nga nag-us-us nga ang ato sinikaso sa COVID-19 sa probinsya. Puti yung nabrasing sa aton ng mga public officials, hindi kaya po kita magkampante. Kaya lately lang bumupons. Palanta naman, no? Isa man ka public figure na to na nagtaliwan bangod man sa COVID-19. So muna kay Mayor Marcelin nga dapat sundon gid siya aton nga mga sa ila nga mga pumulo sa DSB ang mando still no mga ginapatuman nga protocol dapat din nila nga tumanon bombo punch. No? Pamatihan ta si Salvador Benedicto, Mayor Marcelin de la Cruz. Okay, dali lang gid, no? Mayor? Din ka na ko, no? Yes, sa amon guro sa Banwa sa Don Salvador Benedicto, ang isitan siguro yarap magyapon sa 30%. Nakakibot man kami kay may mga grupo man sang indigenous people nga mapapakuna, desidido na napapakuna, may araman nga indigid. As much as we can, yes, nga pwede na makaserbisyo sa publiko. Apang kung puno, kung sugod sa Biyernes, Sabado, Domingo, galibot-libot kita gyapon. Kaya di manigar nga may mga kauturan kita. Malipat gid ang tawo kung kasadya na kanami na labi na gid ko ara na sa impluwensya sa makaulubog nga ilimnon, di ka kalipat na. Yes, una na siguro ang strategy namon. Ang desidido ya lipudon tagit ni. Kay kanugon sang desisyon nila nga mapapakuna mo. Ato yang luto-lutoy ka, hindi kakapoy man to sikat gid chimpo to. Pero amo na sa nasiling kong strategiya namon sunod. Kay nakabarangay-barangay na kami, mang purok-purok kami. Mga pangatag kita kunano da may mga kumpleto pa mga bugas, ludanon nga ginagmay da, may mga jutay nga mga gamit sa pambalaya. Kung matimingan may mga grasya man nga abot sa national government nga ginauna naton hatagan ang bakunado. Ang hindi bakunado sa dason lang sila anay. Nagpagwa na ko order nga ang mga job order hindi na kami mag-renew sang job order nga wala fully vaccinated effective January 1, 2020. So amo lang na siya nga to no renewal of job order by January 1, 2022 kung wala hindi fully vaccinated. At the same time executive order man ko nga all public markets no entry to people nga hindi fully vaccinated sa public markets nato effective
January 1. Yes, January 1. So, Daw martial law ba? Hindi man grupo po sa ate kung Oo. kung sila nga Hindi mo na kasunod- yung mapilit ang tao, Bombolines. Bayan na sila, ang nami daya, ma-issues ang iyo sa mayor, sa kutob sa niya magpabakuna. Bala ka mo da ko, anong tabo sa iyo, na kami sa labdon, ha? No? Galing kayo sa kasalig man ni sa mayor, eh. Mambasa nga, ti, hindi pag-irenyuhon, ha? Ti, way man sa mga dula, sakon, kayo way man kukontra sa eleksyon. Hindi po sa akin po protection mo na sa Pero na sa pumuliyuda. mga naka-insindi, eh, pero hindi mo gini sila mapilit, ya Bombolines. Ate po sila nga sa order yan damo naman nga nag sunod po yung Eh, ang post. no work, vaccine, no work, gani, hindi gani na mapatuman. Correct, sakto na. Titira lang tangalin niya, abi mabase. Ti Galing karo kaway sila bakuna, ni mo ya pagpaubrahon, ni mo ya pagrenyuhon, ti ba si Migo kada? Ikaw nito loim lang to ang ano? resolusyon sa National ETF abe. Nga dapat sa December 1 ng mga hindi dira mag pabakuna yati submit sila sa nga PCR test galing kita mo yati Ilan ang gasto, bala sila na? ila gasto galing kita ini mga contractual blabong pons guro ti may deber maning EGO si kati contractual man sila mo di man sila regular ginabi bubupons pero depende galing kita 5 sa 150 ka mga GO der sa Banwa so no, kay Mayor less than 10 naman lang ang unvaccinated yung tayo naman lang bumupons Guro tining less than 10 was iba ko naman makapaminsar man kaya baka pa-vaccine naman. Siguro ini isa na black mga tikang para matulod gid ang mga pumulo dira no. Nga magpa-vaccine kaya tambal to ganun. Kaya kung vaccinated kaya kung may mga kayuhan ginatag mas ginaan priority ang mga vaccinated sang saan vaccinated bumupons. Alam mo ba? Singko dako-dako man ang may disadvantage kung may advantage sa mga subong kung fully vaccinated ka. Kung po sa gabay pa, ining banwas sa mga bigti ko siya ito, pinabatanan ng mga tourist destination, kag halos, mga galobra ko na bumpo sa ila dala nga mga ginakatuan sa mga pumuloyo, mga kapihan, dagtanan, vaccinated naman na mga workers doon naman dapat kabalakan sa mga utod naton nga gusto liwat na magpaliwaliwa sa banwa sang Salvador Benedicto. Bumpos na amo na pila naton ka mga update report gikan sa Kapitulo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Sige, no? So salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 8 sa gabi. Ate mo na siya, ha? Sa dito makabanan ang mabalita man sa DSBT iban ni daw nidlaw na gani kuno ho. Ang kilala to ni nidlaw na gani kuno mag-inom sang barako nga kape ho. Dira sa Salvador Benedicto. Bagay, tiyari na sa level 2 mo ni mga tourist destinations na to na ang Salvador Benedicto is a summer capital no, sang probinsya sa Negros Occidental. Kaya di magsaka kadaya tugnaw mo, no? Magpakadto ka palang bala sa DSB, labot ka na sa ilang munisipyo, batsaga mo ka palamungol ang dulunggan mo. Batsaga ng palamungol, magsaka ka ti high altitude mo, no? So ang DSB kag kabugnaw. No, hindi na kang lang nga mag-aircon ka slakyan mo, abrihan mo lang bintana sa slakyan mo, no? Okay na dayon. Ginakuha ka na sang katugnawon. Magpundo ka ka manao ba o tinaga-enjoy ka da mga ara da ang may busay man tada, no? May dako-dako ng leon man na. Dra mga kapihan, mga resort dira sa Salvador Benedicto. Pero sa saning punto nga hindi pa renew, no, ang ila contract hindi naman eksakto no? Para sa ako na kaya iti daw naman nakasanto sa Republic Act number 11525 daw nga isa na gani kakasuguan ini no gagin pasar sang lower kag upper house no an act establishing the Coronavirus Disease 2019 COVID-19 vaccination program expediting the vaccine procurement and administration process providing funds thereof and for other purposes. No, so sa bahin sang sininga last March 2021
no, ti diri na butang gina di, no, nga ti hindi kaya makapilit, no, sa tawo nga kini sa magpabakuna. Tuldo may resolusyon liga na ITF, pero ti na resolusyon pro ari akta ginya kasuguan gini iya, no? Gati ni kakapilit. So mula na yan, balta dai, no, kung hindi ka mo iya, ti perma ka mo di Webero kung hindi ka mo, no, pabaksin, no? Hindi ka mo pabaksin, no? Ti perma Weber nga just in case kung ano tabo sa inyo ay tamang ginapangamuyo, no? Way sa labton o ang aton iyang way sa labton ang aton iyang makabanan, no? Nga munisipal kon banwata, no? Muna pero ti remember mayor ato blang selecting issue ligad nga no vaccine no work policy, ti big no gito ya, no? So that's why ngati hindi ka man niya kapilit sa tao kung hindi sila magpabakuna. Sa nasiling ko gani, ti si Mayor dra, wala mang kontra. I think by si Mayor niya, wala mang kontra. Siguro gati daw kapuguso man no, nga sahi sa pagpatuman da nga balon nga hindi pag-irinyo ang inyong kontrata. Total ti, why man niya kabalakas mayon dulaan buto kay why man kuya kontra. So mo nang punto tada, no? So respetuhon taman, no? Akin matarong sa isa ka isa. Kung buot ti ganyuhon nyo da. No? So hangyoon nyo sila patagan nyo nga mo ang importansya sang vaccine, nga kung mabakunahan ka, no? Kag madoktan ka sang virus, masudlan lawas mo sang virus. Mangin mild na lang ang imo nga batsagon, hindi na mangin severe. O din ang pilion mo, no? Kag ti kung mag-severe ka, duha-duha pang dangatan basi maitip ka pa. Muna, no? Basi kung maitip ka pa. Sige, no? So ato na panungdom lang na, no? Kay hindi ta pag himuon niya banwa nga ti daw sino nagkikita daw kapadruso naging santon. 38 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 diri sa aton siringa palatuntunan sa Zona Libre. Balikanta patro si Bombo Grace no baton sa bahin sang Purok Magbinuligay sa Barangay Bata. Diri sa may syudad sa Bacolod, so daw gamay man ang kuno ang sunog no? Pero ti amatag paramati naton ga pinamangkot, no? So sa liwatan na flash na naton ini kaina ang sunog ara sa Purok Magbinuligay sa Barangay Bata, diri sa may syudad sa Bacolod. No, so i-continue mo lang guro na ang iya video na sa Facebook Bumbo Anton, no? Sa aton nga page. Mula na pasulod mo guro din tawagan mo siya para nga makuha naton ang pinakaligtas nga impormasyon para hindi niya lang mautod, no? Ang aton sa Facebook Live, no? So parang kamuna galantaw sa aton Facebook Live ang pinakaligtas, no? Nga natabo dira sa Purok Magbinuligay sa Barangay Bata pag gabi pasubong, no? Halong-halong kita. Ang mga kuryente nyo na blang nga ala octopus ang koneksyon, no? So ipangkayuhon nyo gina, ikuan ka mo sa mga license ng electricians para nga makayo ina. No? Kag makalikaw kita sa sunog kung may mga ginapagsindihan mga makandila subong, no? So kag mga posporo ni bla o mga LPG nyo da, no? I-close nyo gid i-check nyo gid sa gusto kung na-close nyo na, no? Kung wala, no, kay budlay na, no? Kung isa ang sunog biyan masa control ta mo, no? But sa bilog nga tuig na-notice nato ang sunog daw mostly mga faulty electrical wirings gid yan, no? So bawal mo, no? Ang Sineco ga panumdom gid nga bawal ang mga tap na bla magtaping-taping kabla. That's why gid encourage naton isa ka isa magpatakod gid sang kaugalingon nga kontador. Dapat mayara gid kamo dira sang kaugalingon ninyong kontador para makalikaw iya sa sunog sang kuan kamo da magtap-tap kamo, no? So hindi mayo. Then diretsuhan tala ng Goro Bombo Grace ang imong report ka parte bla sa dito duman tong issue sa banwa sang Moises Padilla nga do medyo naga-problema sila to kay ni mapasar ilang nga budget kay bangod nga kulang-kulang ba konsehal, no? So do pwede na kung sila ka-attend o kung maka-attend sang sang session. Check tanay si Bombo Grace ng Baton live sa Purok Magbinuligay, Barangay Bata, angot sa Siringa Sunog. Bombo Grace, please come in. Yes, so Pons, palikitan mo ang masunog pero Pons, isa ka pulian nga ginapalagyahan mo po isang isa ka pamilya, no? Kag ang arilan diri mga kabataan. So Pons, ang bata ang nag-edad sa kasi ano, kay John Torres ang pangalan niya, no?
nagtigangin sa bumupons, no, kaming bayaan niya gamit ang gasol. So, according sa iya, wala sila sang kuryente. Bumupons, sinuktan sila, no, sa kuryente, sang kabina lang sang adlaw pa. So, wala sila sang galamiton re, o kung masiga super man sila, no. But, kabina, yung bayaan, hindi ko na bumupons, pag balik siya, amo na ni, sunog na, ila sining kusina. Pero gamay man lang po, ginbuligan man rin sa mga tupad balay, no, na matap na ang kalayo. Kaya pagabot sa ato sining mga bombero, mga fire protection sa Bacolod City, wala na mga po sa kalayo. So, far out na? Yes, far out na mga po. So, ang area, ako sa diin nagkasunog, sulod doon niya sa mga po. Oo, so magsalika prok magbinulgay lapaw pa na sa barangay hall sang bata? Hindi mo po, before lang isa, no? Sa Before. barangay hall. Pero Sa pasulod ka barangay da sa ilang barangay hall? Yes, po sa Madin. Pasulod ka sa barangay hall sang bata ang binuligay? Hindi Or po, diri sa po, tindahan ni Nadampe? Before pala ni mo po, malapit-lapit na siya nagwaan sa barangay bata mo po. Sa intersection na. Oo. So, maliko ni sa, no, patuo. Patuo. So, Ano mga landmarks da? so po, sila na ako kapalilag kagina. Basta, Tapaw na kamo sa Acropolis? posible na po, no, may lapit man din siya sa gwaan sa barangay bata. Then, barangay Madalaga na po. Okay. Dilapit lang sa overpass sa flyover? Mga siguro po, butang ta mga 1 or 1.5 kilometers. Okay. So, Ponso, subong, ari padri ang aton sa mga bombero, no? Na naga-check pa sa ilap nga puluyan ni Joncel Cortez. So, Ponsag, according sa iya, ang iya ginikanan, wala diri nagatiner, arasis kalante, bawapon. So, sila lang yung maglulutod, apat sila ang ari diri nga naga-istar. So, ang iya sa nga magulang, ara sa save more nag-obra, wala pa kang, or wala pa nakaabot, no? Halin sa obra. Okay, no, sa muning LPG ang gina-focus sa muning naturaan sa sunog? Hindi Pons, dito ka sa punta, no? Ari kita sagwa. Oo. So, makasulod So, kwan man, no? Mga ikitikit man balay da, informal settlers man sila guro da? Yes, so, Pons, ikit-ikit man yung mga kabalayan, you know? Diyan mga katauhan, hindi na damo. Okay. Hindi sagwa, ang mga bata, nila nga balik, no? Ang importante dira ngati na tap na Bombo Grace may man ka-alerto mga pumuluyo da nagbayanihan sila Yes po, kung ang 13 anyos nga bata nga di rin guys po sila kulbaan isa no kagingas ang pagmamangkot mayo lang ganit kay wala gid nagdako ang sunog natap na gidayon so magasulod kita bawa po sa ini nga puloy-an no naga-alima ko ka ang sunog po diri sa kusina nila ari lang ito sa salas no kapalapit sa diri ari mo po no ang kusina kusina nila hindi ka nagatiya adin nagsulod ka na sa kusina? Yes, oo. Dasun sa ilang salas. Okay. No, may frame lang nga diri sa mga katahan. Wala siyang pagkasan. No, may kita diri na sang mga electric pan panigani. Sa Corini. Kag ang kaldero din. Arewa ato. Bobol. May unod pa niya. Nagatig-am siya nung kagina. At sa bobol. Gamay man lang kay bawapons, no? Di man gid ako. Okay. Ang ila sila sala wala man nila lab. At sige te mo lang ng pasalamatan tada kay way magid nagdako no? Nagbopons ang gin tunaa ini ang ila nga gasol no. Naglit no sa tinaon ang wala yung posible ko po na nagamit sa kantila. Okay. Sige, Bombo Grace. Okay naman karon ko anto na ang assessment sa aton nga Bureau of Fire dra. So isa lang ng bata no dira sa balay. Yes, so wala man sang nahalitan. Okay naman po kung may malangit kay. Sige.
Oo. Proceed na lang taguro sa report mo Bobo Grace. Yes, Paul, no, sa Banwa, sa Muertos Padilla, may ara na sang court order sang patalan ka mga opisyalis sang Padilla, Paul, sa kay Mayor Ella Yulong, Paul, no? Kay tungod man na wala pa na-aprobahan o nahatag ang in-budget nila for 2022, Paul. Si Vice Mayor nila tatlo sa mga SC members Paul nakadetain, no? Mga naman ta na sa kaso ini nga pagpatay sa isa man ka anay councilor isa ka councilor Paul sa tuig 2019. So Paul sa amon ni pala nga itabok sa Banwa sang Australia makabigin nga pinadahiya yun ni Paul sa kodin kay Mayor Ella Yulo, no? Kahit apat din o kung anong sa tanan mo po, no? Na wala sa ilang pagkatagsa ka mga opisina kay ang isa pagiging sila bawa po. So, din alihan man nga panaugal man sang warrant o warrant sa kaso nga rin, no? Kag sa subong wala pa makitaan or mahibaluan kundi nga ang iya kini nga location. So, Paul, ang mga councilors, no? Nga nakalitain ang si Councilor Vincent Garcia, Morito Flores, Dawapons, si Vice Mayor, no, Ian Villaflor, kag meron pa si Councilor Jimmy Don Plaza, no. So, apat na Dawapons ang meron na sa court order nga pwede sila ka-attend sa Session. Session. So ano na virtual? Teleconferencing mo po. Virtual lang. Oh. Yes. So, ira mo po may balaan kung matigayan yung budget nila for 2022 kasi bunggaan December na kita. Kag angot diri wala pa ni Bopon sang opinion ang DILG no napaabot ng gani isang response no sa din pasapa dito nga sulat no sa atong alalde sang Padilla. Kasi subong wala pa gid nakakalsang response. Hopefully, Bopon sa hindi pa matapos ang bulan sa December hatag na sila po sa ilang response diri regarding sa budget sang LGU sa Padilla sa tuig 2022 Bopon. So, Bopon, ari no, matian ta ang pahayag sa diri sang alkalde sang Banwa sang Padilla nga si Mayor Ella Yulo. Actually, may court order na pwede gida sa attend si Vice Mayor kasi ng tatlo ka SB through teleconferencing. Pwede na siya ka-attend. Pero, wala pa ko kabalo sa opinion sa BILG. Pero as far as we are concerned, we will be following the court order. Okay. Adara niyo pag-istoryahan kung pasugtan sa BILG, ganyan pag-istoryahan ang budget na. Kung okay daw wala, gigitan sa ako, not sure ako si wala pa man na end ang December, pero they don't answer sa amon nga inquiry. They didn't answer, pila nakabulan. Nag-follow up naman ko letter sa kay intro ko naman kay Yusef Dinyo, hopefully makasabat ka. Makasabat ng VLG. Sa kaso nila, may ano sila, 6 sila, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sila kay si Vice, tatlo ka SB. Ito na mag-asawa nga sa Flores Villaflor. Bali sa 13, may pre-trial silang nga hearing through teleconference. Okay. So ang isa ka councilor, mayor na natanhan sa mga nagkabaris ng legal sa kaso nga recto, wala pa balita sa iya. Wala pa man siya kasurrender pa man. Hopefully makasabat ng DILG kay actually kabalugid ko nga media gabulig man sa aton nga ma-follow up ini sa DILG bisan si I think contact pagid ang media na interview mo nila si Attorney Benitez sa DILG Central Office pero why gyud nga responde. Basi nabudlayan man sila siguro sa among sitwasyon because ng unit ni bago pa lang siya natabo sa bilog ng Pilipinas. Oo, gani. Sorry.
Yes, kasi mo man naguro ang rason, careful gid sila sa inyong sabat nila. But we have to decide, ini na yung as soon as possible, ma-decide kami tungod din nakasalalay yung amon nga budget for 2020. As through some court order, ma-attend yan, ma-assume din si Vice Mayor as Vice Mayor, ma-decide na siya. And then, ang tatlo ka SP, ma-attend man yapon as ma-attend sila yung session as members of the Sangguniang Bayan. Na-session sila yan and they will be counted members ng inang session. So, we have the numbers already. Kung pagkalantawon, may numbers na kami. Okay. Sige, bantayan nato na, no? Bombo Grace, kaya yung budget. Di mo na pwede nga dilatar mo, no? Although maka-enacted budget man, kung hindi mapasa ng proposed budget for 2022. Yes, Poropon. So, ang mga apat ni sa naka-detain Poropon, no? Ang kumaluluman si Councilor, dalit Councilor Jolomar Hilario, amo ni ang biktima, no? Sa murder case. So, ato sa buong napatigayan ka, no? Kada sa 13, no? December 13, meron sila sa pre-trial, no? Sige. So, tumani ko ang update sa gahapon regarding sa LGU sa Moses Padilla. So, si Bombo Grisel Labaton, nag-report para sa mamantang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Grace Lino Baton. Report nagikan sa patrol. 52 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi, nandiri man sa aton ni aparaton doon. Ini sila abi mga suspect sa pagpatay, no, sa kada latest member ko Lumar Hilario, no, ti napapanaugan warrant of arrest. That's why ganti daw na dilatar man ang ilang budget. Ti anon muna, no, kay ti korte naman ay ang naga-desisyon sina. Balikan naton iban nga mabalita pagkatapos gidamang sini. Stand by. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. Paradyo Bombo. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga daily winner sa subong nga kami. Upod sa ato ni FD Representative Cesar Del Longares na gamit sa proof of purchase Alfonso Brandy. Takop sa Alfonso Brandy. Kasi gingamit nga proof of purchase. Atensyon dira sa taga Yapa, Kenya Street, Barangay 5, Victoria City. Yapa, Kenya Street, Barangay 5, Victoria City. Congratulations gid sa kay Rachel Ann Levera. Rachel Ann Levera sa Yap, Kenya Street, Barangay 5, Victoria City. Buwas, no? On or before 8 o'clock sa aga, dapat ari ka na diri para mag-claim mo imo sa nga premyo. Lapit mo lang Victoria sa 30 minutos ng biyahe. No, ari ka na diri sa estasyon sa Bombo Radio, no? So until 8 AM dapat ari ka na, ha? Buwas sa aga sa liwat, Rachel Ann Levera sa Yap, Kenya Street, Barangay 5, Victoria City. Congratulations. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Paradyo Bombo. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subo nga akon nga radyo, nahalin sa
DYHB. Ginbaylohan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sa isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo. Number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom,
ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma Di Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa Alas 9 sa gabi lang alang na tiyempo na to, no? Lunes kita nga presentasyon, pizza 6 sa bulan sa Disyembre tuig 2021. Sabi na sa Santos ng Rosario, kag sa Bombo Hanay sa gabi. Iulagad Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa papodo pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you.